mga nagatrabaho nga ang pahuway is Sabado kag Domingo. So maning time agud iya nga maka panglaba kag makapanghimos-himos dira na. Siga sa mga ka-action naton nga nakatutok na good afternoon lang dira sa inyo na. Welcome gid kamo mag-participate para iya sa inyong dira kanyo mga greetings no kun diin kamo nga parte sa syudad iya sang Bacolod kag Negros Occidental. And syempre, ang mga ka-action man naton nga medyo masako-sako pa. No, kaya ambal nila kuno bisan kuno Sabado may ara pas layas ang trabaho. Same kita. Same kita nga nagatrabaho. Ang importante palangga mo lang imo nga obra. Kay man kun hindi mo kuno palangga imo obra, dayon mo na pasingit mo. So dapat kun magtrabaho is palangga ang imo iya nga ginaobra. Agud nga madasig nimo matapos kag syempre nagayuhom ikaw while nagatrabaho. So sige, ang mga ka-action naton relax lang kamo dira. Mangin kaupod ninyo ang small Wilma Danay. No? Talos kay Tita Wilma sugaton. No, ang inyo naman alagad ini si Indayan. Maghahatag sa inyo pila ka mga kalingawan subong iya nga hapon while nagatutok ka mudra sa inyo iya nga mga monitor. Bukas naman ang amon nga text hotline para sa inyo nga mga message lang ha, message not call. Message only. Okay, ang amon nga text hotline is 0963 757-0874. Sa what? Sir 963 757-70874. Kag subong gali nga hapon may mga duha ko diri ka duha ko diri ka mga upod duha ko diri ka mga partner kay hambal nila ma-say goodbye na sila kuno. Mababay lang sila pero ma-attend pa sila sa may isa din nga ma-birthday daan. Dason mga ruling pagid sila. No, mga OJT namon from Negros Oriental College, check to ko. Negros Occidental State University. No, sila ni nga duwa mong bilindi. No, kay naulihi sila sa pag the time nga in-apply bla sa mga OJTs, no? Sila nga duwa is naulihi. No? Pero bisan Negros Oriental ning ilag na eskwelahan, Ilonggo ni sila. No, medyo kasabot lang, no? Gamay lang. No, sang sang Cebuano. No, kay ti ilang nga mga mentor is for sure Cebuano and Cebuana, pero ti ang language nila nga ginausar English, right? English ang ginagamit. Kay basta ko no college ga level up. Ga English. Paramian ko na pala magpamati sa mga Cebuana. Oo, mag-Cebuano, mag-English ka kaluming bla. Ado. Bisan akig na feeling mo no, 'di ba ang sang mga tao sa aton like 'di ba Ilonggo kita. And kung magkadto ka sa Manila, mahambal sila sa aton nga nang kanami gid sa mga Ilonggo no kay bisan akig na feeling mo luming lang Japon do hindi lang siya akig, 'di ba? Mo nang amo gina permi ang signature sa mga Ilonggo. Pero ang isa ko lang sa na notice, mag-English try nyo pamati mag-English ang Cebuana or Cebuano. Kanami ba ya? No, kanami sa ilang tingog, promise dumatulog ka. Bisan ka ugtas tas la sa imo mo no. Nami mo, kay may classmate ko before San Carlos na. Yeah, she is from San Carlos. Nan kanami sa iyang tingog. Dason kaluming pa bla, dason mag Ilonggo naman siya sa amon. Ara gid Japon ang tono sang Bisaya. Ano mo na siya. Kamu gani guro sang time nga pungko na lang kamo di bulaw kay mo converse na lang ko sa inyo nga duwa. Pungko kamo di danay nga duwa. May approval na kita Pungko na kamo to. Pungko kamo kay para may na ko di may iistoryahon.
ang upod ko subong nga hapon, mag-guest ni sila danay kay finale ni nila antes magbabay. Antes magbabay. No, si Dinah at si Karen. Pabati danay nyo nga tinggo nga duha. Hindi lang ka mo magdungan. Sige, ikaw una be Dinah. Hello, good afternoon. Ay, ito mo ka siya be. Ara na, sige. Hello, good afternoon. Ngayong hapon. Duwa sila, sir. Gin-up ko na siya. Isa pagid. Sige. Babudlay kong damong aton nga mga microphone. Do ka mga... sige, liwat dine. Hello, ngayong hapon. Ay, ka na isang tingog, echo. Si Karen, be. Si Karen. Ano pwede ka na, Karen? Ngayong hapon. Na? Mga ka-action, ngayong hapon. Yan. Ang munang tingog nila nga duha, no? Ang mga cute-cute ko din nga duha ka ladies nga mabaya na sila kuno sa akon. Mabayaan ako nila masubo man pero sige lang. Balik-balik lang kamo di Sige sa mga ka-action naton. Pwede ka muna makapadala man sa inyong mga messages. O karon na ang inyong mga greetings nga duha. For sure may ginpreparar ka muna. Okay lang na. Sige, ano ba lang ato nga pag-istoryahan sa subong iya nga hapon? Before man sa pa-istorya naton sa duha ko di ka mga ladies ho. Familiar ka mo. Nagkakaon ka mo rambutan? Yes, very namit. Very namit. Ang din gid nga rambutan ang natilawan mo do ka namit gud siya. Nga daw nagtatak gid sim paminsaron. Ang gindalagid miss ni Karen halin sa Cadiz. Halin sa Cadiz. Baka naman. Joke lang. Imo ya Karen, syempre from Cadiz. Yes, matamis ang rambutan sa Cadiz. Pero bago lang ko kabalo nga may rambutan gali sa Cadiz. Honestly, wala ko kabalo nga may rambutan sa Cadiz. Nga, ano man siya bala, nagatubo man siya dito. Wala ko kabalo. At least, subong kabalo na ko, diba? Sige, Kara. May reason ka na sa pagbalik diri sa Lunes. So, munang hulaton ko. Sige, pero ang daw usual, gida rin nga, naanan ko is ang sa conception sa Talisay. Pero diri sa aton may ara sa Granada, no? Sa Granada, Alanghilan, may ara na mga tubo na sang rambutan and even sa mga sa mga nabukid or mga naumanga portion sa nga Negros Occidental is may ara ina siya. Pero sa imo nga part sa Banwa sang Cadiz do nakibot ko kay ang lugar is surrounded by baybay saya mo. Ang ako ginapaminsan is mga mangrove. Mga bala pangabuhian gidya literal is halin gidya mismo sa baybay. Amo na nga ako nga ginapamensar. So pasensya gid. Sige, anyway. So amo na ang topic naton sa karon. Kaya ang mga ka-action naton mahilig subong sa mga istorya. Familiar ka muna sa mga legend na sa mga or kung Mga alamat. Mga alamat in Tagalog, no? So amo na siya ang aton nga topic. Ang istorya na hanungod iya sa prutas nga rambutan. Ano wala ang ginhalinan kun nga agin tawag ina siya nga rambutan. For sure ka muna curious man. Kay ti nagdako ko tayo nakilala na sa naton nga rambutan saya. 'Di ba? And also sa mga ka-action naton nga nagabantay-bantay man sang ila dra iya ka nga horoscope karon, ha? Ano ayhan ang mangin kapalaran ninyo subong iya nga adlaw. So ina man ang aton iya nga mga pagabantayan. So sige sa mga ka-action naton nga naga-monitor via Facebook Live, relax lang kamo dira, ha? Okay lang na action James. Ay, kanami isang akong kulot. Ang kulot gid. Sige tatlo kami action James. Ako lang digli itsurang ginpakita mo. Tatlo kami. Pero kung gusto mo man mag-intra, apat na ta. Sige Section James gali Ay, may baby ni gali sa may baby ni sa bebe. Bebe.
Action Radio Philippine Standard Time, 1:46 na kita. Medyo ano lang tama, trutawhay, lingaw-lingaw lang kita subong nga Sabado. Kaya hindi lang ta magpa-pressure sa mga bagay-bagay. Ang subong pangadaan nga kabasa sang dalan, kay man ulan-ulan. Sino sa inyo ganin nagmaskara na? Nagpang-maskara diri kagabi? Sino sa inyo? Si Dina. Si Dina. Ikaw yung Karen, saan kayo malagaw? Dason lang miss kita mo pamantanion. Miss magabuti at twinning. May time ginaan. No? Pwede ka gina makalagaw, lawig pa man up to October 23 pa ang Mascara or celebration sa Mascara Festival diri sa Bacolod. So, kung may time ka, base sa highlight, makalagaw-lagaw ka. Di man na siling nga whole day gid ang paglagaw mo. Na mga bisan isa lang ka oras pampalipas lang nga mag tawag na Ma-refresh ang mind. Oo, ma-refresh ka kag makasiling. Ay kanami gali kung makalagaw-lagaw ka no kay daw may iban ka naman makitaan. Miss mga 30 minutes. Kita siya. Oh. Ay ako bala sang una. It's... Ako sang una mga wala ay gani kalagaw man. Sang ara na ko sa obras ang naka-experience ko sa ginatawag nga maskara. Okay, himali ko man sang una kung anong maskara. Even I am a Bacolod noon. No? Basta gani ara ka from outside na siya or nauma nagiblas ang Bacolod. Doon hindi agad mayo masiling nila nga may ara na kisa mo taga Bacolod. Kaya di ka katultol sang mga sa mga ruta. Isa na kuda. No, present gid ko kay kadamo daan sang ruta sang Bacolod. No, mga bangga-bangga da blaha. Familiar lang ko pero ang ngalan sinais ga kalipatan ko. Pero once upod mo si Action Papang Nixon, sag ulo yan na. Sila nga duha ni Action Ninyo Bugina. No, kag si Dads Nanikyo. Nanikiraw. No, ang tatlo namon ka mga gwapuhon nga mga drivers sa Action Radio. Gang ginatabunan mo nga mo niya itsura digang how? Sige So, 1:48 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa ako nga pagpanumbalik, pahambalon ko ni karon ang duwa. Palawig-lawigon ko ni sila hambal. Sang ila nga greetings. Okay lang na siya. Sige, action na now more. Sige, sa ako nga pagbalik, standby sa aton yung mga ka-action. Kagabantayan man naton karon na kay daw si Action Dale. May ara siya karon sang nadakpan. Inaangaton man nga pagabantayan sa akon nga pagpanumbalik. Yari na! Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis anak, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Kaga, pabalik kita diri sa ato na programa This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod, ini si Inday Ann. And this time, open ko inyo nga duha nga microphone. Okay, parang makaparticipate ka mo. Bisan lang. Maghuo lang gali. Pwede lang na siya. Ay, mga beautiful sa nga ako ni upod. Charot. Sige, ano. So, 1:53 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. No? Sa mga ka-action natin nga nag-monitor pa, sipulatan ko lang di kadali, ha? No? Hindi ko man maubos, pero sige lang. Matamaton ta lang. Si Ma'am Connie Laparan, good afternoon. No, Laparan, Labaniego, Torbella, kag Esparasya. No? Nagatamyaw si Ma'am Connie Laparan, sang Pandanon, DSB. Si Ma'am Eda Ramos. Doon na-curious ko sang iyang apelyado. Basta bala modern sa sang classmate ko. Kay Carl Kenneth Cañete, mayong hapon dira si mo. Nalawag ta nakadri sa akon nga Facebook live kay na. Sige Thank you, Ged. Okay, so proceed kita diri sa aton iyang istorya. Kabay nga maano ko ni, ma-insyakto ko ni siya. Ma-insyakto ko ini siya. Sang gabasa ako dari. No? Familiar, di ba napamangkot ko na kamo nga duha ka ina. Siling ko, nagakaon ka mo prutas, nga rambutan. Siling nyo na, tamis. No, wala binagid ko no, ang kadis nga rambutan. According kay Dina. So, sige, i-share ko sa inyo nga duha, kag sa aton nga mga tagpalamati, kung ano ang istorya na hanungod sa prutas nga rambutan. Wow, dogin laway ko bakal ko tali na guru danay ay. Dalaan ka lang ko na ni Karen, miss. Dalaan ko ni Karen. Dugin laway ko Sige. So, suguran ta na. Wala ta danay basahon nga sulat. Kay daw every Saturday amo ni ang format ni Tita We. Naga-share sa mga istorya like mga prutas and mga bulak, no? Nga mga pamatanon bala subong is hindi na sila ka-relate kay man do wala na mayo na basahan, no? Do wala na kita mayo nagatutok, di ba, sa mga libro, mga booklet na bala, di ba may ara na siya. Subong do wala na nagkakakitaan sa mga bata.
Makita mo na lang sila cellphone. Diba? Tablet. Cellphone na lang gid, tablet. So, dapat amo na mo ang sa ila, ipabasa kay bata pa sila. Sira na ang ilang nga mata. No? Para sa akon. Sige Sugudan tang aton nga istorya na hanungod iya sa prutas nga rambutan. Sa isa kuno ka malayo nga lugar diri sa Pilipinas, naga-star ining mag-asawa. Ang mag-asawa nga sanday tatay Kandoy kag nanay Pising. Ang nahamtangan sang puloy-an ni tatay Kandoy kag nanay Pising malapit ini sa lugar sa bukid nga ginatawag Raba. Adlaw-adlaw nagapangahoy si tatay Kandoy, amo ning uso sang una no? Basta mag-istorya is mga kagulangan ang setting, na? So si tatay Kandoy is nagapangahoy, no? Parang amo ning ginagamit nila agud nga himuon nga uling. Sa inyo dito, Dayna, mayroon na to, no? Diba? Yes. May nagapanguling man. Kadamo lang gid sa nagapanguling, Oo, miss. pero dapat Hagan-haganon. Hagan-hagan lang. Okay, budlay man akon damuon mo gid. Kay actually asa iya gali. Ara na siya. Ay, nag-standby na si Dale. Sige, dahil lang kita doon ko lang intro pa lang ko. Intro pa lang ko. Sige, ikaw na ni Action Arms. Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Ko? Oo! Ikaw! Dakop ka! Nadagpan ako sa Action Radio Bacolod. Dakop ka! Dakop ka! Nagpamati lang ko, nagdaog na ko. Wow! Oo! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Dakop ka! Daog ka promo sa Action Radio Bacolod. May nadagpa na ang Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang tagdaog, bangod nga, dakop ka! Sinuwayan ang nagnadakpan subong ni Action Dale kag sa diin ang iyang nga lokasyon. Action Dale? Sinaan na mayong hapon na live ito sa buong diri sa area sa Purok Bulak, Barangay Mandalagang Syudad sa Bacolod sa diri kay avid listeners sa Action Radio Bacolod ang nadakpan nato na nagapamati sa buong simusuning nga programa. This is my live action no. So panagbalay kita diri kay ina pero wala diri idea diri si madamo nga aton sining nadakpan nga hatagan siya gali premyo action do din kulbaan pa siya sa bako nga dakop. Do din kulbaan Kibot mo man siguro. Pero nami subong niya sining ihom kay makabaton siya sa nga pa-premyo halin sa Action Radio Bacolod Action an. Sige kilalahon naton ang nagapamati simo sining program action subong nga hapon. Mama may hapon, congratulations nagdaog ikaw sa dakop ka promo sang DYEZ. Ano gani atong sining nga pangalan, edad, kag ano ka nakadugay nga nagapamati sa Action Radio kag ano ang imong sining nga ginapamatian? Dugay nagikayo kung pamati din. O ano ngalan? Action Radio. Imong ngalan? Delia Delia Crespo. O edad? 66. 66 action an senior citizen pero niya siningating aksyonan do mga 59 years old nanay Delia. Sige, agad din. Crispo no. Sige subong nga Mascara Festival nakalagaw ka nanay? Wala pa. Wala pa. Ati ano plano mo maglagaw? Wala lang nabalaan. Wala na bala. Natin sige hatagan na siya budget actionan. Gamay-gamay lang ni siya pero basi dako pa ning bulig pamplete pakadto sa mga festival sites diri sa may siyudad sa Bacolod. Congratulations kay Nanay Delia Crispo, 66 years old from Purok Bulak, Barangay Mandalagan. I-turn over na naton papang Paupod sa Action VJ ang kwartang 500 pesos. Wow! Ibigay mo na! Wala labot nga may 500 pesos sa actionan na makabaton man siya sang mag halin sa Action Radio Bacolod sa may nagapamati makapulo pa nga fish gamit ang ARB magkag 5 ka kilo nga bugas. Hamot na siya ma'am nga bugas, high quality. Sige yatag natin si Action VJ ang 500 pesos. So kulo 500 ang bugas nga 5 ka kilo. So kulo kompleto ang premyo diri ni Ma'am Delia Crispo, 66 from Purok Bulak, Barangay Mandalagan. Ma'am, anong maambal mo sa Action Radio? Salamat gid sa Action Radio nga nagdaog ko sa bang nga wala kinana. Nagtuloy alo. Ay. At here's some the Hello magdaog ko.
Luha ina sa kalipay action Dale. Abi ko ginakop ko Naga-feedback ang aton sining radyo monitor. Sige lang ha. So congratulations, nagtulo aksyonan ang luha diri sa aton sining winner subong nga kapon. Sa luwat Delia Crispo 66 residente sang Purok Bulak Barangay Mandalagan Syudad sa Bacolod. So sa mga nagahulat-hulat dira nga madakpan ti sige lang ha kamo pag monitor sa DYEZ. Basi buwas so kon karon kamo na ang next winner sa aton sini nga promo. Action so far mo ni ang madulong nato no sa aton sini nga winner subong nga Sabado sang hapon rekta diri sa Purok Bulak Barangay Mandalagan. Ang ka-action nyo, Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Yes, congratulations sa aton iya nga maukod dira nga tagpalamati, no? Sana all luha, nagtulo ang luha ni nanay sa kalipay kay ginkibot gid ni Action Dale. Well, anyway, sa liwat sa mga ka-action naton, monitor man kamo ano, patunog-tunogang yo dira nga transistor radio kay basi malabayan kamo dira kag kung sino man sa mga kaupod ko diri ang makalibot, isa kamo sa madakpan. Sige, pabalik kita diri sa ako na istorya. Nautod kita kaina. Sa liwat magpamati na kamo nga duha. Magpamati na kamo, na? Di na ko to gani kagina. Sa, ato na sa ano? Sa intro. Sa intro. Sa nagpangahoy. Nagpangahoy. O, sige. No, adlaw-adlaw nagapangahoy ining si Tatay Kandoy sa kagulangan para himuon nga uling, no? Amo nang uso basta ara ka sa nabukid nga portion iya sang syempre Pilipinas or even diri lang sa aton sa Negros. So si Nanay Pising naman, amo naman ang nagakadto iya sa Banwa para nga ibaligya ang mga nahimo nga uling ni Tatay Kandoy. So mag-asawa subo-subo kay wala sila iya sang bata. So amo gining ilagid nga tumana nga pangamuyo sa kalawigon kay pila naman ang ilang nga edad pero wala gid sila nahatagan. Isa ka adlaw samtang nagapangahoy ining si Tatay Kandoy, nakakita siya sang isa ka kuweba. Isa ka kuweba sa tunga sang kagulangan. Natangala si Tatay Kandoy, eto kalawigon ko na, di kadugay na di sang paglabay-labay ko sa lugar. Bag-ulang ko niya kakita, yasang kuweba, how? No? Siyempre, ang pamatasan at balasang tao, no? For sure, kamo nga duha. Kung may makitaan, kamo nga unusual sa inyo or first time yung nakita, ano mga reaksyon nyo? Ma-curious. Ma-curious ka mo. No? Ma-curious nga may gamay nga kulba. So, amo man ang ginbatsyag di Tatay Kandoy, no? Bisan may sa part niya is nahadlok siya, pero gintry niya gid iya best nga lantawon kung ano ang sasulod sang kuweba. Dito iya nakitaan, nakibot siya, no? Isa ka usa. Familiar ka mo sang usa? Yes. Oo. Hindi nyo lang pag-English. Ilonggo kita, no? Nga malapit na nga kaunon, meaning tagumatayo na ining usa kay ginatry nga kaunon sang isa ka tigre. Nagbatsyag sang kaluoy si Tatay Kandoy, no? Sa baylo tubla kaina ang iya nga kahadlok ang kasamo sang kahadlok kag curiosity niya is switch na, no? Sang kaluoy sa makita niya ang isa iya ka usa nga tagumatayo na tungod nga ginakaon gani sang tigre. Ano balang ikasarang sang anuman sang usa sa isa ka tigre. That's why ginhaboy ni Tatay Kandoy sang matig-a, no? Matig-a kag mabugat syempre nga kahoy ang tigre agud nga maagaw ang atensyon nga ginkaakig naman sang tigre. Kag siya ang ginsulong. Apang ti given nga si Tatay Kandoy is isa ka mga ngahoy, iya ginkuha ang wasay. Familiar ka mo sang wasay?
Yes, miss. Ikaw ya. Yes. Awas. Ang ginabisak sa kahoy. Oo, ang ginabisak sa kahoy. Ini ang iya gingamit para ihanos sa tigre. Naigo ang tigre sa liog. Kag nagsigi ang tulo sang dugo. Nangakig ang tigre. Kag gintry niya pa nga magsaruso paliwat sa kay Tatay Kandoy. Pero given nga may ara ya sa nga wasay si Tatay Kandoy, daw wala na gid niya napadayon pa. No? Kag sa baylo, nagtungod sa na grabe na nga tinulo sa nga dugo sa pilas niya sa liog, nagpalagyo ang tigre sa pagwa sa kuweba. Ang ginkatingala ni Tatay Kandoy, tungod abo ang kolor sang dugo sang tigre. Kag madasig ini nga nagmala kag nag-impon sa duta. Unusual no nga abo yung kolor. Usual ano din ni aton? Pula. Red. Pulang-pula. Unless na lang sa mga sungluganon sa mga ang green. Hindi, joke lang na iya pero sa mga sungluganon sa mga friends man naton may ara na sila ang mga inistoryahanay ang dugo mo kuno green. Sige, balik kita, no? Ginbalikan ni Tatay Kandoy ang usa. Kay ang usa syempre tagumatayon ka na ang gasamo man ang imo nga kahadlok. Pero antes pa man nakapalapit, no, si Tatay Kandoy naglaid ang dagway sang isa ka usa. Ini isa katuman katahom nga diwata. Kag nakita sini nga may dugo man. Ining diwata. Ang duag naman niya is puti. Ang isa to kagina no to gani color abo. Abo ti madasig lang nag-impon sa mga sa duta. Ang iya naman niya sang diwata is puti. So bangod sa kakibot kag kahadlok, malagyo na lang tani si Tatay Kandoy. Galing kay ginpunggan siya. No, ginpunggan siya sang diwata kag nagpasalamat ini sa iya. Dala ang pagpakilala nga siya si Rodona. No, suno kay Rodona siya ang diwata sa bukid sang Raba. No? Kag madugay na niya nga nakitaan si Tatay Kandoy nga nagapangahoy didto iya sa lugar. Kag nahamutan niya ini kay tama kabuot man lang kay Tatay Kandoy subong man sang iya nga asawa. So, ma-proceed kita sa masunod nga istorya. Nagpasalamat man ini sa kay Tatay Kandoy sa pagluwas sa iya. Batok ya kayang ang tigre tugali. Familiar ka mo sang term nga salamangkera. No, nabatian ko na gani sa hangaway. Hangaway na siya. No? Ang tigre tugali is isa ka salamangkera. Kag kontra ato siya ni Rodona. Kay hambal ni Rodona, ang ato nga tigre is nagtigbaliw. Familiar ka mo sang term nga nagtigbaliw? Yes. So, kadalom na sa nga ako niya gingamit na word. Change na sa sang iya nga dagway. Kag siya gali sing Matesa, no? Ang kontra ni sang diwata, no? Ang kontra sang diwata ay gusto ni Matesa nga agawon ang lugar. Ay gusto niya nga didto magtukod sang iya nga kaharian. That's why nga sunod kay Rodona luyag siya patro ni Matesa para kuhaon ng iya nga heart. Kay si Matesa gali wala ni siya isang power sa amuto nga time. Maka-change lang sa isang iyang anyo pero wala siya isang power nga mag-govern kumbaga sa dira nga area kay ang lugar gani is sa kay Rodona. So bangod sa natabo kag naluoy na malang bala si Tatay Kandoy kay tigin share na sa iya mo sang diwata kung ano ang istorya angod sa kun nga ginalagas ini siya kag kun nga tuyo sa patsyon sang tigre nga si Matesa gali. Ginpakamaayo ni Tatay Kandoy nga agdahon ining diwata nga mag-upod
sa ila balay, no? Agud nga mabulong. Ugaling nagpamalibad. Ang siling ni Rodona Hambaya, hindi na ko maglawig. Hindi na ko maglawig kay tungod sa ako nga naagom nga pilas. Gani samtang may aga pa ko sang power, may gahom pa ko. Isa ka kaayuhan, no? Ang ginhatag ni Rodona, no? Sa kay Tatay Kandoy or sa mag-asawa. Ginhatagan sila sang bata. Tungod sa kaayo ni Tatay Kandoy. So, ginpangabay man sang diwata kadungan sining iyang promise nga hatagan sila sang bata. Ginpangabaya si Tatay Kandoy nga kung pwede sa iya kuno nga pagtaliwan, uhaon ang iya nga korason, sunugon kag ibutang sa banga ang iya nga abo. Taguon ini sa ila balay agud nga magaserbe nga proteksyon sa pamilya kag sa kadutaan. Kay syempre dira sila nag-istar mo sa bukid sang Raba nga pilit kwaon ni Matesa. Namian man kamo sang akong istorya. Yes. Basi ako lang diri balahaw. Basi vlog pa nga subo na kamo nanon iya nga istorya ni. Dumatulog na kamo sa akon. Sige so proceed kita. Medyo malawig-lawig ni nga istorya eh. Ginsunod naman ni Tatay Kandoy ang pangabay ni Rodona kag iya gin istorya ang iya nga asawa angot sa natabo. Kag pagkaligad sang 9 ka bulan, nakaangkon sila sang anak ni Nanay Pising. Isa ka bata nga babayi. Pakta kung anong pangalan. Pakta ano imo Karen? Ang pangalan sang bata nga babayi. Dina. Dina. Ate mamba ka na sa syempre. Karen. An. Pwede. Sige. No? Pero galing ka do kalayo, gid. Kalayo, gid, sa ngaton gid panglawag ng mga ngalan. No? Ang ginhingadlan sa bata nanday Nanay Pising kag Tatay Kandoy amo si Rabona. Si Rabona. Kombinasyon ina sa ngalan ni Rodona kag sang bukid sang Raba. Nagdako nga masinadyahon ang bata nga si Rabona kag halos daw nalimta na malang sang mag-asawa. Kaya wala na nila gin-share mo sa ilang nga bata nga si Rabona ang natabo. Tub nga nag-edad si Rabona sang 16 years old. Amo na sang 16 years old. Ma-reveal ang tanan. Oo, diba? 16 years old. So, makita na iyang Prince Charming sa mga, So, pero hindi niya Prince Charming. Lain niya nga istorya, no? Pilipinas ini nga istorya. Pag edad ni Rabona sang 16 anyos, syempre given nga ara sila nag-star sa bukid, nagkadto ini siya sa kagulangan, no? Naglagaw-lagaw abi si Rabona, nakakita siya sang kuring. Ang kuring is nagaduag orange, no? Color orange. Ang iya nga balahibo. Kag gindala ini pauli ni Rabona without thinking, mabala kung ano na siya klase. Basta kita niya kuring, no? Pagpatak sang las 12 sang tungang gabi, do ka ala Cinderella. Cinderella. Nagbaylo na ang dagway sang kuring. Kag siya gali si Matesa. Charot. ka-attentive kay Dina, no? Siya gali si Matesa. Mayo nga po na sa mga ka-action naton kabay nga nalilingaw makamusakon nga ni istorya diri ha, no? Pero pasensya gid kado hindi ko kaya ang talent ni Mother Wilma, no? Sa amo to nga gabi, no, alas 12 sang tungang gabi, di ba nagbaylo na dagway ang kuring, which is si Matesa. Wala hinalong, okay, syempre tulog na sila. Patigayon sang ritual si Matesa para nga sumpaon ang ilang nga bata nga si Rabona. Apang doon na nakabati si Tatay Kandoy, ano nang nagahinuni nga doon may nagahutik-hutik man. Dito yan nakitaan si Matesa nga perform, no, sang gusto niya
is mahimuon siya sa kay Rabona. Bangod sa to, nakibot si Tatay Kandoy kag ginsinggitan niya ining si Matesa. Hambalya, palayo hindi ko na pagpatamaan. Hindi ko na pagpatamaan ang ako nga singgit. Hambalya, palayo ang bata ko. Singgit ina ni Tatay Kandoy. Apang isa ka mabaskog nga kadlaw ang ginbuyan lamang ni Matesa. Sa amo to nga tinion na dumduman ni Tatay Kandoy, hambalya, uy, may ginhatag di ba nga abo sa akon? Ay, sorry. May nadumduman niya atong gipahimo sa iya sang diwata nga si Rabona nga ang iya nga korason is, di ba ginsunog to? Kagibutang sa Garapon. hindi to garapon. Hindi to garapon. So, banga lang. Banga lang. Hindi. Hindi pa to usong garapon. Banga lang danay, no? Dala talang ni sa yuhum no? Kabay malingaw mang kamuda, no? So, gintago gid man to yan ni Tatay Kandoy. Kag ini, mo to nga, it comes the time nga hambayad do amo na ning panahon niya kinahanglanon kun ni ang abo ni Rodona or sang diwata. Ginkuha niya kag ginsabuag kay Matesa. Ti wala nakagiho gilayon si Matesa and nagkuha si Tatay Kandoy sang binangon kag ginlabo si Matesa. Napatay si Matesa. The end sa niya istorya. Sa kay Matesa lang. Doon nasubuan mo si Karen. Ayaw mo lang to. Makitaan ko gid sa mata ni Karen. Ay, amo na to. Ano nagapamati na ko sa insakto. No? Nagsanag ang palibot kag nanginabo ang lawas ni Matesa. Pagkaaga, dito na kag do may pagbag-o. May pagbag-o sila nga nakitaan sa kay Rabona. Muning bata, di ba? Natingala sila ni tatay nga kalaba si mo nga nga balahibo. Balahibo, di ba? May kisa nga nipis lang, pero may ara nga medyo duro damol-damol. Inablang ma-visible lang siya. Pero ang sa kay Rabona is tamaan ka dabong. Grabe ang dabong, ang pati iya nga buhok damol-damol pagid. Akon ba damol may akong buhok, no? No? So suno kay Tatay Kandoy hambaya mahimo nga sumpa ini ni Matesa. Gani nagkadto sila sa albularyo. Familiar ka sa albularyo? Yes. Nakakadto na ka sa Manugloy albularyo? Wala. Lain man naman uloy ay Alburaryo. lain man ang albularyo, lain man naman uloy Okay. Yes. Ano lang istorya lang. Istorya lang. May ang ako nga mama nagapati bla sa mga amo na. And ginarespeto lang namon. Ginarespeto lang kami gapati man pero galing kay tungod bala sa mga bag-o nga generation is do medyo may changes na kay dugga ka ka na tungod ang science nga ginatawag dugga ka change man ang imo nga paminsaron di ni ilang ginapatihan ng science yung may ari explanation baka amo na, no? So ang natabo ginareklamuhan ko sang akon nga magulang. Kalaw ay ko na pamatian sang akon hambal. Sige lang pamati lang dadanay din. Na? So sige. So suno sa albularyo hambaya maayo na lamang nga wala madayon ang sumpa, no? Apang hindi na mabalik ang normal nga kadamulon sa nga buhok ni Rabona. No? Nagdamol pagid ang iya nga buhok kag kadungan sini may pagbag-o man sang iya nga batasan. Kag ang isa ka nakit-an sang iya mga ginikanan amo nga nangintamad ini sa pagtuon kag mga ulubrahon. Kag nakatuon pa siya nga magbato sa iya nga ginikanan. Tubtob isa ka gabi napinsaran ni Rabona nga sunugon ng ila iya nga balay. Grabe sa iya, no? Hana na ini nga magsindi sa kahoy, hinali na lamang nga nagsanag ang palibot.
Kag didto nakit-an ni Rabona ang isa ka matahom nga babayi nga nagpakilala nga amo si Rodona ang diwata. Nakibot si Rabona kay nakashare na gali ang iya nga mama kag papa about sa sini. No? After siguro pila naman ka ang edad bala ni Rabona, is na-share na nila kung ano ang natabo. Nakahambal man si Rabona. Kaya, ay, abi ko, patay ka na? Di ba may na usual? Abi ko, patay ka na? No? Kag bilang sabat, ginpahayag naman sang diwata nga, hambalya na patay. Oo, napatay ako matuod. Pero ang ako nga korason, nagapabilin sa imo nga mga ginikanan. Di ba palangga ang mga ginikanan ni Rabona. That's why nga ginhatagan niya inisang bata ang mag-asawa. Kag suno pa sa diwata, wala nagapabilin ini sa pagkatawo ni Rabona. Galing kay si Rabona nagpadala sa magamay lamang nga hangkat. Amo atong nangin ano siya bala, ginpabayaan niya na lang iya kagalingon, nangin tamad na siya. Ang masinadyahon before, do ang iya nga pamatasan is palasabat na sa, nagabato na siya kay mamaya. May isa pa ka best ginsugo sa nga magtigang. Ginsugo sa nga magtigang sang iya nga iloy, apang ginsabat niya lang ikaw lang da luto. Amo na ang nangin batasan ni Rabona nga wala niya napakigbatuan. Apang tungod sa sining pagpakita sa iya ni Rodona, na konsensya ang dalaga. Kag nagpangayo sang pasaylo sa diwata. Apang suno sa diwata, hambalya ulihi na ang tanan. Kag gindugang pa sang diwata, hambalya halin sa sining nga gabi, lamunon ka sang duta. Apang tungod nga naghinulsol ikaw, hindi ka dalayon nga madula sa imo mga ginikanan. Kag dito, pagkaaga na, wala na sa balay nila na gipangita ni Tatay Kandoy kag sang iya man asawa si Rabona. Apang tiula na nilang nakitaan. Sang syempre nagapangita sila nga duha na nulitisyahan ni Nanay Pising. Ang kahoy kag ang posporo sa idalom sang ilang nga balay. Nagtulo ang luha ni Nanay Pising. Balagin tuyo gitaayhan nga sunugon ang aton nga balay, upod kita sang aton nga bata. Pero naglibog ang ulo nila kaya hindi na nila makita si Rabona. Pero sa tupad sang posporo, may nakita sila nga tanom nga may pinasahi nga dahon. Kag dito adlaw-adlaw nila ini nga ginbunyagan, ginalagaan kumbaga nila, tubtob nga nagdako kag nagpamunga. Sang magpamunga na, dito nakahibi naman liwat si Nanay Pising. Sa makita niya ang bunga, madamol. Ang sa panit niya na bladampi. Kag sang ilagin tilawan, ang hinog na nga bunga, katamis kag kanamit. Nagpensar si Tatay Kandoy, hambalya, ini mahimo si Rabona. Na? Kag bilang handumanan, atong puno nga may bunga sang tamaan katamis kag kanamit, gintawag nila nga Rabona. Tubtob nga sa dalayon nangin rabunan, kag pagkaligad sang panahon, gintawag nga rambutan. Amo na siya ang matamis nga rambutan. No, nga aton iya nga nagakatilawan, kag seasonal na siya, no? Seasonal na siya, that's why. Amo na siyang matilawan naton perme. So, sige.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:25 na kita. So sa mga ka-aksyon dira naton nga nakatutok subong iyang hapon, I hope nga may ara ka mo sa nga nakuha man nagamay nga istorya sa aton iagin share sa inyo ang istorya nahanungod sa rambutan. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:26 na kita. And sa mga ka-aksyon naton nga nagtutok sa subong hapon, thank you so much, Ken. Thank you sa inyo nga padala sa mga messages dere, na? Inakaron ako lang pagabasahon. Kaga sa mga upod kumandiri, no? May ara ka mo dara again prepare. May ara ka mo again prepare. May ara ka mo sa inyo nga i-anhon. Inaugurate. I-greet. Una, ta si Dayna. Si Dain. Hello, may hapon sa mga taga-barangay Tapi, mga family Evangelista, Herona sa Binalbagan, mga Chavez family nga nagapamati gid sa Action Radio. Hello guys! Padayon na nga magpamati sa Action Radio. Sa kalubihan dira, sila ni Tita Ludi, sila ni Choy Digoy. Maayong hapon sa inyo nga tanan. Yes, salamat, Gid. Sino mo yung car? Sino lang mo car? I-greet ko lang gali ang tanan nga mga taga-Unson. Yes, Hacienda Unson, Barangay Andres Bonifacio dira sa Cadiz City. Especially sa Bonda family kag sa Barangay Kaduhaan, Cadiz City, sa mga Robles family. Maayong hapon sa inyo kag padayon sa pagpamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay, kanami sa nga mo yung mga OJTs, no? Salamat kay dumuhibi ko, Mababay na ka mga duha. Next lang ka mo babay, sure. Mas mabalan ko ni karon ng SM. Ano na? Pati, alas 2:28 na kita Action Radio Philippine Standard Time. So, sige. Salamat, gid. Kag continue to sa pagpamati, no? Mga ka-action naton, mga ginpang greet sa aton iya duha ka OJTs. Kabay nga ang inyo diri nga mga nakuha man sa amon. No? Mga learnings ninyo is ma-apply ninyo in the future. Kag pila na lang ka bulan, no? Pila na lang ka bulan? Mag-graduate naman ka mga duwa? 5 months. 5 months? 5 months 5 na lang. months. Pero balik na ka mo, di ba, on November, face-to-face Face-to-face na, mo. miss. Oo. May atubango naman ka mo itong halain, lingwahe. Magbinisaya na jud mi. Charot. Misaya na sila duha. Sige, thank you so much, gida. Sa liwat sa aton, duha ka OJTs, na? Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 2:29 na kita. Standby sa aton yung mga ka-aksyon kay sa akon nga pagpanumbalik ng mga nagahulat-hulat mandira sang ila yang horoscope, no? Ina ang akon nga i-share sa inyo. Life Extension. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Okay, sa atin yung mga ka-action nga naga-monitor via Facebook Live. Uy, nagano na nga ako nga live sa Pihak. Sige sige, may greetings ka dara action Karen. Diri karon sa Facebook Live, Miss Action Ann. Yes, makita diri naton ang mga tagpalamati man kag nagatutok sa aton nga Facebook Live. Si Diding Alohamiento. Okay. So, shout out, Johanna Flores. Yes, okay, nagapa-shout out siya. Kag si Tereseta Batik-Batik Suela. Yes, good afternoon. Good dira sa afternoon. Kag padayon lang sa pagtutok diri sa Facebook Live sang Action Radio Bacolod. inyo. Yes, ikaw dira Dine. Wala pa. Sige. Ako ni Danay. Si Ma'am Connie Laparan, no, sa liwat mayong hapon. Si Tia Kim Meriman nga naga-monitor man. Cynthia Peñas mayong hapon. Tamyaw niya lang kuno mother niya always gid nagapamati, no? God bless. Salamat from Barangay Kamalandaan sa Kawayan. Si Doy Arthur, good afternoon. Imo dagang. Adagang. Sige basa lang. Sa kay Ray Flores Baryoga, mayong hapon Action Ann. Coffee ta samtang nag-monitor. Wow. Ano nang Coffee. Oo. Ano nang impon sang kape? Send coffee please. Sarah. Kape kadablaw. May kape May kape Kay Jo Blanco. Ayan. Shout out ma'am. Rochelle Fulgencio Susana. Ay, kasosyal po hensyo. Charat. Jensen Bray Lopez, mayong hapon. Shout out from Candoni Negros Occidental and Family Lopez. Kag sa kay Virgie S. Olpinda, mayong hapon. Sige, sa kay Ma'am Janelle Gilaran, mayong hapon man. Greet niya Gilaran na family sa Cadiz City. Pero siya sa Olongapo City. Sige, salamat. Si Sir Mario Alvido Acuesta, mayong hapon man. Salamat sa pag-monitor dira sa may Hacienda Lugway, Barangay Balaring. Tamyaw niya lang tanan nga pumuluyo sang Hacienda Lugway. Sige. Sir Marco Galliano, Irma Bermoy, good PM. Tamyaw niya lang family Bermoy kag Gistoso de la Cruz ni siguro ay or sige. Nga nagapamati gid permi diri sa Asasya or Akasya sa Barangay Gargato, Senigaran. Sige, salamat. Ma'am Marivica Jagan or Hegan ini siya Taravera, mayong hapon. No, kag manada ko nga pag-monitor. Abaw si Dennis Richard Diboro man naga-monitor man from San Enrique. Si Lani Romiano, mayong hapon. Thank you so much. Ma'am Homa Lomena, Ma'am Eva Gradas Baterna. Nagapamati sila kuno from Green Plains. Ma'am Virgie Olpinda. Baya mayroong hapon laaga. Naga-monitor kami diri sa Myceline Homes. Salamat, Gid. Jensen Bray Lopez. Hambaya, ma'am, pa-shout out from Candoni. Ano kagina? Candoni Negros Occidental. Sige, thank you so much, Gid, sa inyo nga pag-monitor. Johanna Flores, sina-shout out na kita. Shout! Ang Achora family. Sige, salamat, Gid. Mga gwapas nga ako yung mga OJTs. Ay, diba? Makusimo,
Si Joanna Flores, good afternoon man. Sige continue na sa pagpadala sa inyo ka mga messages, inyo dira nga greetings, kay ako lang nga pagabasahon. Dugay-dugay naman. Standby sa aton yung mga ka-action. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama Sa gihapon, inyo kaupod, ini si Indayan. No? Pasiplatan talidanay ang mga nagapatamyaw. No? Sa aton iyang text hotline, si... sino ini? Ang balya, Tita We, kanami pamatian sa mga OJT, ka mga angayan. O ka mga angayan ko, no? Na? Si Nanay Lucy Oduhan ni Gali. Sige, salamat, Gid. Si 2419, hambalya. Si ano gali si Sir Brian. Nagapamangkot siya. May arat lang sang ginanhan. Arat naman siya subong sa stable. Tita, good PM. Tamyaw ko sa apo ko nga si Hayden Pasamante Baxter. Nagahiwat sang, ika 14th birthday. Happy birthday dira sa kay Hayden Pasamante Baxter, no? Halin ina kay Lola Yolanda Pasamante sa Bago City. Wow. Celebrate siya sang happy yung ika 14th birthday. Family Achivar Galiho sa Barrio Felisa, no? Si Choy Pudol gini mo. Si Tanine, sinong Areb nagapatamyaw, si Nong Ramon Achivar sa May Sumag. Sige, salamat, Gid. Mga taga Barangay Felisa. I am from Barangay Felisa. Toltol ka mo, Felisa? Wala, miss. Hindi ka mo familiar. May kilala lang kami sa Felisa. Si Leia. Oo. Shout out na kay Leia sa mga STI. Nga upod naman o JT. Oo, si Leia. Tata, nag-loading po ko kay Tata. Tawag ko si iya. Tata. Hindi kaya mo nang hayo iya. Okay, Tata. Tuparay kami to balay. Ubus lang sila naman. Okay, happy birthday one kay Tita Marichu Lambatin Domyo sang Barangay San Teodoro sa Binalbagan. From Monica Domyo, may sugpon pa ning baby girl, species, child, Lexus and Sandra. Sige. Salamat, Gid, sa inyo nga pag-monitor kag sa mga nag-celebrate sa ila yang mga kaadlawan. Sir John Rev Cruzata. Single pa ni sila tuod nga duha, pero not ready to mingle pa ni siguro. No, pasensya higid. Si Sir John Rev Cruzata. No, balaan mo, tutok pa ni sila nga duha, sir. Tutok pa ni sila sa ilang nga pag-eskwela. Okay, pila na lang daan ka bulan. Pero kung gusto mo sila makilala, i-add friend lang sila. Depende na sa ila kung i-accept ka nila. Ginlawag, ara man ang ilang ngalan nga duhaan. Si Karen kag si Dina. Pwede mo lang na sila ma-add friend. Basta ang tuyo is for friendship lang, danay. Okay? Sige, si Ma'am Julie Militado Patrimonio, mayong hapon. Kag mayong hapon man kuno sa mga OJTs. Sige, wala na sa inyo may ang mga upodra ninyo nga nag-celebrate subong sang kaadlawan? Happy birthday sa akong classmate nga subong Dr. na Jasper Jan Sikalag sang Barangay Tapi. Wow. Happy birthday sa Toliwat. Jasper Jan Sikalag. Sa diin siya? Barangay Tapi. Sa Barangay Tapi. Pero, doktor na siya. Nag-graduate siya sa... Nalipat ko sang school. No. Diin siya nag-work subong. I don't know if diin siya ga-work subong. Basta kay recent lang siya nga nag-graduate. Okay. Ito wala pa. Yeah. But hopefully, amo lang ang imo nga sa iya.
ang imong wish. Wish. Ang imong nga wish para sa iya is makakita siya sang syempre stable. Stable work. Stable nga Job. trabaho para makabulig sa iya nga ginikanan. And syempre sa mga ka-action naton nga nag-celebrate man sang ilayatag sa ka mga kaadlawan, subong nga adlaw, happy birthday dira sa inyo. Happy birthday. Sino? Sige, ano nang pahabol mo Karen? Belated happy birthday gali sa akon nga pinalangga nga magulang si Kristen Bonda Dayon sa Hacienda Dapdap Manapla. Wow, happy birthday. Ikapila niya na, secret lang. Ika 34. 34. Bye-bye na sa lalaki. Bye-bye, miss. Bye-bye. Yeah. Aman, ano siya? Wala pa. Kay mama mo. Panganalan kay last na ni nga daan. Last na ni nga daan. Sige, ilawagan na da si mother ni mo. Advance happy wedding anniversary sa akon nga mama and papa nga nagapamati dira sa barangay Tapi. Charot. Baka naman allowance na dyan. Nga may charot naman. Omit the term. Okay. Sige So, sa mga nag-celebrate sa ilang birthday, anniversary, advance man ko si imo day na, Kadamo sa ilang nag-celebrate. Ay! Nagalin na nisla single. Nagsala ko sa explanation ko sa imo, sir. Nagapamangkot, di kayo pasensya, agad, sir. So, wala ko na orient agad-agad. Sige, well, anyway, diri kita sa aton nga horoscope sa subong nga hapon. Subong man nga adlaw sang Sabado, no? Unahon naton ang aton nga horoscope, no? Unahon naton Libra. Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, Libra, mabaskog subong imo nga ASP. Gani ang imo nga kutob, kinahanglan nga sundon. Kinahanglan man ang malapad nga pasensya para iya nga makibagay kabla sa mga kaupo dira nimo. Ilabi na gid ang mga tawo kun kaisa nga mas ahead sang sa imo. Likawan lamang ang magpauli nga gabi na kaayo. Kay medyo maburbudlay subong uso daan ng mga disgrasya. Sa mga Libra, lucky numbers 7, 14, 15, and 19. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio. Sa mga Scorpio na tao, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, ang ginatago mo dira nga sekreto, madiskobrihan. Gani ipreparar ang kaugalingon. Kay man subong, matesting kung ano ikaw katampan. Sa mga Scorpio, lucky numbers 4, 9, 11, and 38. Emerald green is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius na tao, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Sagittarius, ara ka subong ginausoy nimo ang pagdalan iya para iya sa kaayuhan. Medyo uruangat ka sa pinansyal nga aspeto. Pero tun-an sang maayo ang mga kinahanglan idesisyonan. Sa mga Sagittarius dira, lucky numbers 13, 24, 33, 39. White is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, na tao Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, may mga kahigayunan kun kaisa, no? Nga mausoy nimo, no? Ang sitwasyon nga magapaayo sang imo sitwasyon sa pinansyal. Sa mga Capricorn lang, panumdom kung sa nalantaw nimo daw ara ka man or kumbaga ang imong opinion is nagaugyon man, no? Kumbaga ang imo nga opinion is insakto man lang. Dapat kahibalo ikaw nga manindugan.
Sa mga Capricorn dira, lucky numbers 9, 36, 40, and 45. Mustard yellow is your lucky color. Kag para sa mga Aquarius. Sa mga Aquarius na tawo, Enero 20 to Pebrero 18. Aquarius, nagaugyon subong sa imo ang panahon sa pagplano sa maayo nga mga pamaagi, no, para ikatin-ad sa imo man kaugalingon o kon sa imo dra negosyo nga napaminsaran. Sa mga Aquarius, lucky numbers 11, 19, 34, and 38. Yellow is your lucky color. Kag sa mga Pisces, natawo Pebrero 19 to Marso 20. Pisces, ang ginasiling na bala nila nga ang promesa kung kaisa do dasi gini nga magka hindi matuman. So mas better kung hindi na lang mag-promise, pero si to it nimo nga matinguan nimo nga mahimo. Maayo nga panahon sa mga trabaho nga mga Pisces. Kay subong mapakita nimo kung ano ang imo ay kasarang kag imo nga talento. Sa mga Pisces, lucky numbers 10, 18, 21, and 39. Light green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 12:47 na kita. Standby sa aton nga mga ka-action kay sa akon nga pagpanabalik, akon i-share sa inyo ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama Okay, pabalik diri sa aton nga live greeting sa kay Ma'am Evelyn Sinaon, mayong hapon. Si Sir Barky Tribe, hambalya happy listening. Bari ni sa chak to good man. Bari Moses Yulo Galicia family sang Hacienda Luigoy sa Granada. Pata shout out gali ni Sir Barky Tribe. Si Kimpo Yulo, Norbing Galicia kag Gina Galicia na always good naga-monitor. Sige! Sige. Thank you, Gid, sa inyo nga pag-monitor. Ma'am Virgie Olpinda, tamyaw ya si Ma'am Thelma Igiko, Lydia Bibing, Mercy Grace, Jennifer, kag Maricel Salas Aligre, sa may Purok Paho 2. Salamat, ARB. Sige. Thank you so much, Gid. May pa kamo da i-greet ninyo nga duha? Ay, yung mga classmate? Yung mga classmate nga duha? Ikaw, Mars. Or crushmate? Crushmate? Sa kay mama lang mayong hapon gali man ng Susana Bunda sang
Hacienda Onson, Barangay Andres Bonifacio, Cadiz City. Maayong hapon. Wow. Bisan wala radyo, pero pwede sa Facebook. Yes. Sige lang, tawa lang sa Facebook. Imuya gang. Sa tito, ko nagaling nga single sang Barangay Tapi. Tito Pila na Nono. edad ya? Char. Laon. Pila Single edad? blessedness. 50 plus. Ang importante, happy si Tito. Yes, Diba? happy. Ang importante ko no happy. Kaya nga, Kaya nga, Anong pero isip hindi dasig magtigulang. Ganun. hindi. Kaya nga, siya ang siya ang masalusang sa mga hinablos ya. Ngay hinablos, gali. Kaya nga, naglaon siya. Siya ang to the rescue. Tsakto man ko. Oo, miss. Siya gid. Sa inyo ginapalapitan na ito. Baka naman yung To, baka naman, to mapuli ko da, baka naman, ang manok na da nga bisaya. Sana all. Diba? Imuyagang. May tiyo ka man nga, Tia, guro miss. Ay, oy! Baka Destiny! naman. Baka naman. O, do ako din nagreto, yaw. Tagareto. Sa mother side, Pila naman edad, gang? mga 36? Tutok ata siguro sa trabaho. Mamuna mo, basta mga Mga priorities ba lang? Oo, basta trabaho, ang mga priorities nila. Daw medyo, medyo, amunang ginakakulbaan sa mga lalaki. According lang, nakitaan ko lang actually sa mga, kay Mr. Google. Google. Usual, daw ginalayuan sa mga laki is the strong, independent woman. Yes, miss. Yeah? Another reason, miss, ang mga failed past relationship. Sige. Stand by sa aton mga ka-action. This is My Life. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga. Isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Action Radyo Philippine Standard Time, alas 2:53 na kita. Oo, classmate ako sang imo nga bata. I think si Kim Jan sinaon, Ma'am Evelyn. Classmate ko na. Sige saluhan nato ng mga Aries. Marso 21, tubto ba Abril 19. Uy mga Aries, halong-halong ha. Halong-halong kay do medyo lapiton ikaw sa aksidente. Kung ano man ra mga panghagaday sa inyong nga barkada, subong medyo likaw-likaw anay. Kay do amo na gani na siling naton, medyo malapit ikaw sa aksidente. Labi na gid ang mga long travel. So halong-halong gid. Sa mga Aries, lucky numbers 11, 19, 31, and 37. Red is your lucky color. Para naman sa mga Taurus na tao Abril 20 tubtob Mayo 20. Si Taurus bala masinadyahon, wala problema kung paghigugma ang paghahambalan. Pero sa mga Taurus, magalong-halong kung magpabutyag ka dira sang imo kalain sang buot. Diba may ara kita kung kay isa sang imo abyan. Nga baka naglain bala buot ko si imo. Hindi mo na pag i-consider ni nga gin-share ko lang si imo kay para aware ka man. Pero basi ma-misinterpret. That's why nga maghalong-halong. Use lang sang mga term nga or mga words dira. Kaya do hindi man bala makasakit. Sa mga Taurus dira, lucky numbers 1, 17, 32, and 40. Orange is your lucky color. Sa mga Gemini naman na tao Mayo 21 tubtob Hunyo 21.
Gemini, madamo ka sang ulubrahon. Daw kung ka isa, inabalang nagalingin ang ulo nimo kung anong unahon nimo. Pamuning naga-problema. Pero hindi mo dali-dali matapos. Pakalmahadanay ang paminsaron. Bisan mga 5 to 10 minutes, i-relax danay ang imo nga paminsaron. Kaya para maplastar mo kung ano ang imo nga unahon, kag para nga mamat-amat mo kag sa dalayon, matapos mo ang imo nga obra. Gemini, may isa ka abyan nga may ihatag subong sa imo yang nga balita. Ayuhan man o kung negatibo, ikaw lang ang nakahibalo. Sa mga Gemini, lucky numbers 9, 13, 34, and 43. Aquamarine is your lucky color. Kag para sa mga Cancer na tao, Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer sa tukuron ba lang nga negosyo? Uy, kung umpisahan mo subong, pagaswartehon ikaw. Gamay man inao kung dako, o di lang sang pagpangamuyo. Kag syempre, siling bala nga kung nagatrabaho ka kuno in silence, makafocus gid ikaw. Gamay lang medyo tsaga-tsaga lang danay May ma-encounter kita nga problema, pero inatanan imo nga malampuasan. Sa mga Cancer, lucky numbers 5, 11, 22, and 34. Violet is your lucky color. Sa mga Leo naman, na tao Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Leo, isa ka Virgo ang magahatag sang kalipay sa imo. Kag, subong man, may kahigayunan. Nga mahatagan inaasang kasulbaran ang problema angot sa kwarta. Sa mga Leo dira, lucky numbers 12, 14, 24, and 41. Pink is your lucky color. Kag para sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, Virgo, mas maayo nga magagiho ka na antes pa maulihi ang tanan. Ang imo dra subong ginabatsyag nga kapiot, kasakit sa balatsagot, mabayluhan inaasang kalipay. Sa mga Virgo, lucky numbers 10, 20, 22, and 28. Sky blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time alas 2:58 na kita. Amo yadto ang aton iya nga horoscope of the day. Aton kapalaran for today sa subong man nga adlaw sang Sabado. Kilala mo ni si Erica Linda Molino. Kilala mo siya? Yes, classmate ko sa senior high. Hello lang da, shout out. Erica Linda Molino. Ay, nakitaan niya ka. Baka naman. So proud na. Sige. Ako sa muna, gawaw mo ko mo. Excited man ko. Makitaan mo ang imo nga classmate, makitaan mo ang imo nga or malawagan ikaw. Malawagan imo nga ngalan. Kanami kilig-kilig gid sang una basta nag-monitor ka sa radyo. Pero subong ti kami ara na kita sang may ara na kita social media. Daw medyo may ara man ka mo na Japon nga feeling. Afford ka na kamo sa sang millennial Yes. May ara maka mo na nga duwa nga feeling. While nag-monitor ka mo and then mabatian mo ang imo nga ngalan nga gin-greet ikaw. Yes, miss. Sanggin. Overwhelming. Hi na! Pag live overwhelm ni ikaw. Sir Dale. Oo. Ako hala, ginawa ko ni Miss Ann. Tsara. Ka-overwhelming, miss. As in. So, amo ba na ang amon nga feeling before. And syempre,
Gin-share ko lang ni kay syempre manog babay ng aton nga mga OJTs. Ipabangkot ko lang sila kung ano man ang ilang nga mga feeling. Kay same feeling lang ta during the time nga naga-training man ko dire. No? Even tapos na ko sang akon nga OJT. Pero ano kag Japon, basta gani nagdako ka in radio, pamati radio. Ma-amaze ka gid sa mga tingkog. Bisan ka mo siguro ma-amaze man ka mo. Hindi na ka mo sa akon. Sige ma-amaze ka sa mga tingog, labi na gid sa mga dramatista sa una. Nakadlawan ko ni sa akon yung mga magulang kay ginapangita namon ang mga dramatista namla sa mga bantog sa una nga mga drama. Kay maano ka, madala ikaw. Alas 3 in punto na kita. Diri kita anay sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sige, kulabos na kita sa oras. Lapaw-lapaw kita. Pasensya gid sa mga wala ko natamyaw, pasensya gid ha. But anyway, salamat kay sa inyo nga pag-monitor. Diri kita anay sa aton nga Bible verse gikan sa Psalm chapter 63 or verse 63 chapter 1. Oh God, you are my God. Earnestly I seek you. My soul thirsts for you. My body longs for you in a dry and weary land where there is no water. Sa liwat, sa ngalan man sang regular nga anchor woman, kita Wilma Sugaton, at ang amon yung mga OJT subong, mga babay na. Salamat gid sa inyong nga pag-upod. Kabay nga maging memorable ini sa inyong nga duha. Ag ma-apply ninyo kung ano man ang mga gamay nga mga na-share namon sa inyo. No? Dinah and Karen. Sa liwat, ini naman ninyo alagad. Ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!